Bombo Business News. Narehistro na sang grupo nga Samahang Industriya ng Agrikultura o kuna SINAG ang pagsaka sang presyo sang itlog sang nagligad nga inadlaw. Suno kay SINAG Executive Director Jason Kainglet, nagtaas sang 0 o kon 30 centavos sa tubtob 40 centavos ang Farmgate price sang kada isa ka bilog nga itlog. Ginpahayag sini nga bisan pa man ginakilala sang poultry industry nga nagauntat ang supply sang itlog sa mga merkado, ilabi na kon holiday season. Hindi man kuno insakto nga pataasan ang presyo sang itlog agud lang makakuha sang mas dako nga ginansya. Ginpunto man sini nga ginahimo sang iban nga retailer nga ginailisan ang classification sang itlog kung sa diin ang medium ginabaligya nga large kag ang small ginabaligya nga medium. Nahibaluan nga ang itlog isa sa mga nagapanguna nga kinahanglanon sa mga ginahanda sa adlaw sang Paskwa kag sa bag-ong tuig. Sa iban pa nga balita sa negosyo, ginalauman nga may pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo subong nga semana. Sa gasolina, manubo sang 30 centavos kada litro. Sa diesel, manubo sang 1 peso and 10 centavos kada litro. Sa kerosene, manubo sang 65 centavos kada litro. Iganunsyo ang pinal nga price adjustment sa Lunes kag ipatuman sang oil companies epektibo sa Martes sang aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ang masunod nga dollar kag iban pa nga currency exchange rates ang ginbase sa closing transactions sang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines sang Biyernes. Wala sang official transactions kahapon nga adlaw sang Sabado, amuman subong nga adlaw sang Domingo. Sa aton nga reference rate, 58 pesos and 16 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 7 pesos and 48 centavos ang baylo naman sang isa ka Hong Kong dollar. 44 pesos and 91 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar. 15 pesos and 49 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal. Kag 67 pesos and 90 centavos ang baylo sang isa ka euro.